Mga ka-K5 ginareklamo nga bilyaran sa distrito sa Molo nga nagapatigayon sang illegal nga pasugal. Gin-raid sa kapulisan. 3 ang arestado sa mga iban. Nagkuyampan sang dalagan para hindi madakpan. Yaring detalye sa atong balita. Arestado ang 3 kamang individual matapos ang anti-gambling operation batok sa illegal nga pasugal sa billiard sa barangay San Pedro Molo sang Disyembre 23 kag natukiban wala ini sa nakakaigo nga dokumento. Sandig kay Baris Captain Ryan Christ Ino tangawaysi sang Iloilo City Police Station 4 ginareklamong nasabit ka bilyaran tungod sa magahot kag may nagapusta dugang pa nga gina-live broadcasting sa ka-social media user ang hampang. Pag-abot na Captain Inot sa lugar, naakuhan gid nila nga may nagahampang kag may pusta pa sa mesa. Sa 3 ka mga naresto, ang mga tagiya sa bilyaran, nagakapot sang tayagang main player. Nakumpiska na ni Captain Inot ang pusta nga ginabanta 5,000 pesos, tako kag mga bola. Taman nga hindi pwede nga hindi tapag-aksyonan ang concern sang mga palibot. Amo tong pag-verify sang aton kapulisan, positive gid no, nga may gapa-promote sang bilyard kag pustaan ay diya sa area sang San Pedro. So ako as police officer together sa akon mga kapulisan nag-take action lang kami sang sumbong sang isa ka concerned citizen. Mga ka-K5 yari nakaroon sa kustodiya sa Iloilo City Police Station 4 ang mga nagkaradakpan kag natala nga basakan sang kaso sa paglapas sa Presidential Decree 1602. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.